Mahilig bala ikaw mag-TikTok? Sigurado, kilala ninyo ini siya. Hanggang wasted na naman ako, gang. Ginakakunyagan, Kanami lang kami naga-recognize ang imong nga talent. ginasuportaran, Kagbaw sa kaluoy ang Ginoo may nagapadala sa iya nga mga i-costume yan na kag ginabash. sa mga bashers ni Romilien. Kung ang iya nga TikTok hindi nyo nagustuhan, Padayon ang iya pagsaot sa paghatag sa inyo sang kalingawan. Kilalahon si Roby Doll, ang dancing doll sang Iloilo City. Hi! Ako si Roe Vidal, ang dancing doll from Iloilo City. Bantayan ang iya istorya sa Lunes, alas 7:30 sa gabi. Diri lang sa Iloilo News Online. Basta balita, online na yan.